Yan, ang mga pasahero base sang ilang mga reklamo kay na ang gina-address mo namon sa ilang hindi taka siling ang barko mapasaling nga makarga kamutanan. Nabatian si Commodore Daniel Yap, ang pinuno sang Coast Guard Auxiliary. Nag-resume na ma-fly sa Bacolod City Airport matapos nga na-suspend kahapon bagod nagpatay ang Air Traffic Management Center sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Sa sa service ng Bombo Radio Bacolod, Caruel Aranzado, Airport Manager sa Bacolod City Airport, na balik na kay na alas 2 ang takna sa kagahon na ang flight apag lauman nga meron sang delay sa schedule bagod nagaparegot pa sa testing ang kaap agud nga matakos ang integridad sang system. Suno kay Aranzado, hindi lang Bacolod City Airport apektado sa flight suspension. Kahapon bagod sa tion nga sa Manila nagka-problema, maapektuhan tanan nga airport sa pungsod. Ginatagman sini nga kahapon wala sang kon wala na ginpasugtan ang manog depart pa lang nga mga eroplano sa airport sa Apang ang nakalupad na ang ginpagpapagi sa emergency procedure. So Karanzado, bago ang system gagamit sa Air Traffic Management Center, apang kinanglan ang security upgrade. Kapag man sini nga gina-imbestigaran pa kung ano ang gituraan sa pag-shutdown sa Air Traffic Management Center system. Kahapon pagtawag sa iya nga may emergency sa airport officer nga New Year kag kinahanglan sini nga makaupo diya pamilya nagpadulong inigilayon sa airport agud checkeron ang sitwasyon. Gitawagan man sini ang mga kapulisan sa airport agud nga magpatuman sa crowd control. Tato mga ka-flights kahapon ang nagdululungan sa rebooking. Ginatander man sa mga airlines sa mga stranded passengers pagi sa paghatag sang snacks. Nagpanugyan man ini sa mga pasahero nga magkalma lamang bagod ang kaangay nga sitwasyon ang hindi marisolbar sang kainit sa ulo. Suno kay Ranzado, bisan ang kaap ang wala na nakapreparar sang natabo kahapon. Back to normal operations na, pero tinatawag na normal operations, pero yung system kasi is bago lang bumalik, so they have to test it for integrity. So during the testing period ng integrity, ang mangyayari doon is dinidelay yung flight para hindi naman masyadong kaya sa mga air traffic controllers baka lang bumalik na mawala ulit, mahirap na. Ang kabay sa pag ni Roel Aranzado, ang airport manager sa Bacolod Silay Airport. Pagabuhinan pa ang numero sang job order sa syudad sa Bacolod subong atuig santo sa mando sang alkalde sang syudad. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Carol Joseph Chu, Secretary to the Mayor, halos tanan nga mga job order sa syudad sa Bacolod ang nasweldohan na. Suno kay Chu ang 3,500 ka mga JOs ang buhinan pa bangod 2,500 lamang ka JO nga ginaprubahan sang alkalde kag natalana nga ipagwa ang master list kung sino lang ang makabalik report. Ang mga regular employees ng city government ang magabalik na regular duty buwas nga adlaw. Ngara man bro tayo na lang giduro sa bibendo. Mostly nga sudwan. Ang mga late na napagwa lang ko nila ang nila appointment, no? Kay dugay na why mas nakapapirma bla kay ang appointment ginapirmahan man ang mga empleyado mo. So do na uli sila pamirma ang nila appointment. Balik sila sa regular, no? Tapos ang sa mga GO naman no, mapagwa sang master list na. Nabatian si Attorney Carol Joseph Chu, Secretary to the Mayor. Ginpili ang Negros Occidental bilang isa ka top performer sa pagbangon sang ekonomiya sa Philippine Statistics Office. Suno kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refando Diaz, sa 5.9% nga punto sa West Visayas nga nakuha sa economic improvement alin sa tuig 2021, ang probinsya ang nakakuha sa 1.9% o kung nakakontribute sa kapin sa 1/3 sa economic growth sa rehiyon. Nakuha naman sa Iloilo City kag probinsya ang 1% growth, Bacolod City 0.0% growth, economic growth kag Climaras nga meron sang 0.1%. Giin pasamatan man didigas ang tanan nga mga sektor sa bahin sang nga nagbulig agud nga mapaayo ang ekonomiya sa probinsya gilakipan sa local government units nga nagpadagan man sa economic enterprises kag ang mga private sector. Ginalantaw sang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga madasig nga makarecover ang ekonomiya sang probinsya sang Negros Occidental
kung ikumparar sa iban nga probinsya sa rehiyon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Frank Carbon, ang first quarter sang 2023 ang medyo mabudlay pa, mangutuman kataas ang inflation sa pungsod. Suno kay Carbon, ginigo sa inflation ng staple foods, kuryente kag tubig. Nagsigi man sa kang interes sa mga bangko gani wala man nagutang ang mga negosyante agud mag-recapitalize. Suno kay Carbon, wala nakita nga pagnubo sa pagpresyo sa mga balaklon, mangutuman man ang inflation sa Estados Unidos kag Europa. Apang gidalantaw sini nga mas madasig nga makarecover ang ekonomiya sa probinsya sang Negros Occidental bangod kalamay ang nagapanguna nga produkto. Maswerte man ang probinsya nga wala maigo sang African swine fever kag avian flu. Suno kay Carbon, hindi lamang kalamay ang ginakuhaan sa ekonomiya sang probinsya, mangud mayara man sang produkto nga gina-export sa iban nga rehiyon sang pungsod kaangay sang bangros, tilapia, crab meat nga may potensyal man nga ma-export sa luwas sang pungsod kung ma-develop lamang sang maayo. Dugang pa ang remittances sang overseas Filipino workers kag seafarers. All the Ang condition doesn't savings, point for a better 2023, at least in the first stop sa paglantaw namon but kami diri kitaya sa Negros, I think matutay kita nga advantage kay nga aman. I think Negros will recover quicker than the other regions, especially in nga aman tungod kay ang aton nga backbone sa ekonomiya ta kalamay. Di ka balaw man kamo siguro no biskan mahal ang fertilizer kung presyos ang kalamay mo kag molasses mo maayo subo. Nabatian si Frank Carbon, Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Ginainganyo man sa mga negosyante, mga business giants nga mag-invest sa food production agud mabuligan ang ekonomiya nga madasig nga makarecover. Sa TV sa Bombo Radyo Bacolod kay Mr. Frank Carbon, ang CEO sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry sa ilang meeting sa tilikdan nga sa Philippine Chamber of Commerce and Industry gininganyo sa maini ang mga multinational businesses owners sa food production agud mabuligan nga mapahagan-hagan ang food inflation. So kay Carbon kon mayana sang planta sa food production nga gimutang madalagko nga kompanya sa rural areas makabulig maini sa mga manguma kag magatiyog ang kwarta nga dako nga bulig para sa economic recovery. Samtang ginalantaw man sila nga dugang man nga nagpa-trigger sa inflation ang mga mahal nga sweldo sa mga mamumugon. Panugyan maini nga ang basic necessities lang anay ang dapat baklon bagod tuman pa kamahal ang mga balaklon. We're now looking for the giants, the multinational, to please go to food production, food processing to add value to the production para maka-ayo-ayo mabuhi man ang aton fishermen farmers kag create jobs in the rural area. Kay inang sweldo kag kwarta nga create sa rural area, hindi kinala pagdaong sila baol, dalong ginila di sa urban areas. Salo man na gyapon sa mga higante, no? Hindi na nila pagdagoon to. Makadto man sila sa malls, magasto. Nabatian si Mr. Frank Carbon, ang CEO sang MBCCI. Samtang wala na sang kabuhi sang nasapwan ng 74 anyos nga lalaki sa Purok Maninihon, Barangay Panukoy, Syudad sang Bacolod matapos nga ini ang mahulog sa creek. Ginkilala ang biktima kay Oscar Bispejo Tan, ginaligar nga hubog kag naghigda sa Taytay. Suno kay Pani Morales, tuman kahubog ang biktima sang naghigda sa gutter kag mayara sang nagsaway man kay Tan, kag may nagtanyag nga idulong ini sa ilabalay apang wala ini nagpamati. Pero sa may kupok, may bilo sa gutter, dabalaw namot na sa nagigda. Uwi kami kabalo kung anong natabo siya nga ang nadagdag siya sa dalo. Malang nakita ko natin may nagsaway siya nga idulong sa dito sa ilabalay pero hindi sa kaya ginabalansa nga puli idulong ka na lang naman kaya mabasa sa sagulan. Wala man lang sa gitagaan to sa pagkaon. Nabatian si Pani Morales nakakita sa biktima nga naghihigda sa gutter sa Taytay sa Barangay Panukoy. Samtang sunod naman kay Richard Villarosa ang bangkay ang nakita sa babayi nga nagajogging nga naghapa na sa creek. Sunod kay Villarosa kagabi pa naghihigda ang biktima kagintagaan pa inis ang pagkaon. Temprano pa nga nakainom ang biktima bangod fiesta kahapon sa ila barangay. Isaylo kung tani sa waiting shed si Tan apang wala man ini nagpamati. Wala man ini sang pilasang nasapuan kag nagakulob. Mga apuman sang biktima ang nagpasaka sa bangkay siniagod madala sa punerarya. Wala sang asawa kang mga kabataan ng biktima kag masami man ini makitaan nga hubog. May nakakita to dagina nga isang babae nga ga-jogging, walking halinda sa Taytay pakanto to sa Manbil. Amo tong nakakita. Ug gabi ara na da sa kay gintagaan na da sa kani pagkaon sang taga dre sa amon nga kanon kag chicken joy to di saylon sa tani sa may waiting shed kay sana kay dulom da sa mo. Hindi man sa mamati kay hubog na mo. Nabatian si Richard Villarosa nakakita sa biktima nga naghihigda sa gutter sa Taytay sang Barangay Panukoy.
Patay ang isa ka lalaki matapos ginbuno sa bahin sa Site 2 sa Villa Victoria, Barangay 13, Victoria City, Negros sa Occidental. Ginkalang biktima kay Jonathan Serrano, legal ang edad, samtang suspect na si Jimmy Agtuto, 39 anyos, ka-residente sa nasambit nga lugar. Santo sa investigasyon sa makapisan nga biktima, gisaway niya ang suspect nga pahinayin ang sound. Siniya pang duha ang nagtapong ulay pa kung sa natumba ang biktima kag nagkuha sa ang suspect sa wala na tumod nga patulong kag ginbuno ang biktima ko sa igo ini sa nagkalanay gabayan sa lawas. Ang suspect nga nagpragyo sa wala may bulaan nga direksyon na ginala pa ang biktima sa ikayong lawas foundation para sa pagbulong apang gindeklarar nga dead on arrival. Ginakabig nga kilala nga theologian si the late Pope Benedict XVI suno sa obispo sang Archdiocese of San Carlos sa probinsya sang Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Archbishop Gerardo Alminaza, tama ka-influential ang mga tinaga ni the late Pope Benedict XVI. Suno kay Alminaza, madalo man ang mga tinaga ni the late Pope Benedict XVI sang namit niya sadtong Mayo 29 tuig 2008 sang ginpatawag siya sadto sang Anay Santo Papa agon mangin auxiliary bishop sang Archdiocese of Haro sa syudad sang Haro, Iloilo City. Isa sa mga popular nga matinaga ni Anay Pope Benedict XVI amo ang I Love You Lord kag madamo man siya sa mga managmi nga mga libro nga ginsulat. Ginpahayag man ni Alminaza nga isa man sa ginatudlo sang Anay Santo Papa nga ang charity ang dapat kaupod sang kamatuoran, bangod hindi ini makabig nga matuod nga charity kun hindi kaupod ang kamatuoran. Ginpahayag man sang obispo nga ang Anay Santo Papa ang very relevant sa sitwasyon sang pumuluyo sa karon. Nagaulikid man ini sa kaya Anay Pope Benedict XVI sa dunang manggad, kag ginpahayag man sini nga kun gusto sang tawo ang kalinong dapat nga proteksyonan ang mga tinugas sang Ginoo. Sunukan Alminaza nakaistorya man siya sa Anay Santo Papa sadto sang bago pa lamang ini nga nangin obispo sang makadali sang nagpadulong siya sa Rome, Italy. Pilaman sa ginpanugyan ni the late Pope Benedict XVI sa mga obispo nga tipigan ang mga kaparian, bangod sila ang primary collaborator sang obispo kag mga pamatanon. Samtang dako man ang posibilidad nga mangin santo si the Pope Benedict XVI. Samtang si the Pope Benedict XVI ay gahampang o kana igabutang sa St. Peter's Basilica sa Vatican City para sa public viewing. Na nagtatakid sa Siya akon si nga former- una-una kagkasing-kasing kag-asasubong amo na bilang ang giya kuman bilang obispo nga siling niya among dami ni concern sang simbahan ginatugyan niya sa amon nga mga obispo ang duha ka importante ka concern. Una, siling niya take care of your priests as your primary collaborators. Kay ti ang obispo dako gid ang amon nga bulig nga makuha kon ang amon kaparian, ang aton kaparian abi no nagahiliusa. Batian si Archbishop Gerardo Alminaza ang bishop sang Archdiocese of San Carlos. Sa katapusan nga balita kag maayo nga balita sa nga bagong tuig ng pasalamat isa ka dili winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM matapos nga nagabutan bilang tagdaog. Suno kay Gina Hain sa Barangay Rizal Proper sa City, Negros Occidental. Ikadugang sini ang 500 pesos nga cash nga iyang savings. Samtang dako naman nga bulig ang 500 pesos worth ng gift pack nga iyan. Nadagaan na. Ginpasalamatan man sini ang Bombo Radio kag Star FM, mga sponsors kag na ang nagpaligan sa sini nga promo. Napaagdama ini sa iban nga matag permati nga magpasakupan agod nga sila ang magadaog man kaangay nila kag makabaton sang dugang nga grasya. Una nga hatag, ikaduha, 200, ikatatlo, 300, ikaapat, 400, ikalima, 500. Dagdag sa savings. Okay, madamo gid maayong aga sa tanan sa bilog nga nationwide. Good morning sa tanan. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. So, gina-invite ko ang tanan nga pumuluyo nga kung gusto niyo magdaog, mag-entry na kamo. Si Gina Hain sa Barangay Rizal Proper Silay City, Negros Occidental sa Samatagdaog sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time 28 minutos. Nakaligat sa tak na alas 5 sapon mga kabobo inyo na batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga adlaw sang Lunes petsa 2 sabay sa bulan sang Enero tuig 2023. Kag kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa paupo pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition na po sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa aton nga Bombo News Analysis, agin basa
ni Bombo Daniel Lecciones, may tikulo bagong tuig. Malipayon nga bagong tuig, panamyaw, nga masami imo mabatian. Sa masugata mo nga kakilala, kung ikaw nagalakat sa dalan. Bisan gani sa Facebook, amo man ang imo masalapuan, mga panamyaw si imo himata, kay mga suod nga abyan. 2022 tuig nga nagahatag sa aton sang kabudlayan. Bagyo, baha, kag pandemya, nga mga kalalatan nga aton nasugatan. Apang pasalamat kita sa mahal nga Diyos nga initanan nga mapagtilaw aton nalampuasan. Kabay ngayong 2023, magatag sa aton sang positibo nga palanawan nga may kasanag pagilisation sang kadudulman. Kunugot lang nga pagtuo nga mayara kita sa kaitasan, bisan ano pa nga masugata nga palaligban, iya promisa sa aton hindi gid niya kita pagpabayaan. Sining bagong tuig dapat na kita magbago. Bayaan na nato ng mga butang nga makalit sa aton isikapariyo. Buligan nato ng aton gobyerno, kag pangamuyuan nato ang mga politiko nga yara sa pwesto, nga dapat sa pumuluyutan pa ng ila pagserbisyo, agod magtinadman ang pangabuhi sang tagsa ka Pilipino. Ang ini ang pangunahuna ang pananawa naging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan, makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned